hog industry sa Western Visayas tuman nga naapektuhan bangod sa ASF suno sa Department of Agriculture 6. Halos tanan nga probinsya sa riyon may kaso na sang ASF. Si Zen Kilantang nakatutok. Isa sa pinakadako nga swine producer ang Western Visayas nga nagasupply sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod. Apang bangod sang halit sang African swine fever na apektuhan ang hog industry sa rehiyon. Apat ka mga probinsya ang una nga nahalitan sang ASF. Sa Iloilo, Capiz, Aklan, Caguimaras, kagpadayon pa ang surveillance sa mga kabanwahanan. Suno sa Department of Agriculture 6, apisar nga may ginanunsyo na nga positive ASF case sa Victoria City, nagapabilin sa gihapon ang probinsya sang Negros Occidental sa green category. Itong 4 provinces pa lang yung officially declared na ASF area natin. But for the 2 provinces natin, may mga cases na tayo but still we are waiting for, hindi pa naman na-declare ng PAI, yung Negros Occidental. So currently, as of today, nasa green zone pa rin yung Negros Occidental natin, yung classification or yung category nila, yung zoning nila. Sa Hamtik Antique, natala ng akuhaan sang blood sample ang mga baboy matapos nga nakitaan sang simptomas sang ASF. Ginpahayag man sang DA6 nga ginahanda na sang gobyerno ang bakuna batok sa ASF. Last Saturday may na-i-announce na parang ready available na yung vaccine, may available na vaccine na. But anyway, hindi pa namin mabigyan ng further information dahil papunta pa po kami ng Zamboanga ngayon, na-national mancom kami doon at isa yan sa agenda siguro namin ng pag-uusapan doon mamaya kung ano yung paano na yung i-roll out kung available na talaga yung vaccine natin para sa mga against sa ASF. Sa Banwa sang Pavia, bisan pa wala sang kaso sang ASF sa Banwa, mabatyagan sa gihapon ang epekto sang African swine fever. Nagabili sa 290 pesos tubtub 310 pesos ang kilo sang baboy. Nangin mahina man ang baklanay sang karne sang baboy. Usually gambal na sila diin ninyo ginkuha niyang ang baboy. Kung kudiri lang ang amon nga ginakuaan ang gasigurado kami nga wala giyan na apektuhan. Remedyo ko lang gamay. Isa mo, boss, kasi pakaon sa mga apo mo. Sa probinsya sang Iloilo, nagapabilin sa gihapon sa 25 ka mga banwa ang apektado sang ASF. So as of today, ang same gihapon ng atong municipality, 55 municipalities affected. May mga still may ara kita nga mga nagka-positive sang ASF. Kahapon may nagpositive kita sa Utod. And pero pag may nagit lang resulta na sa ating mga surveillance monitoring sa banwahanan. Upod Kiroma Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.